The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyong Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyong Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyong Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyong Boy Duran. Maayong aga Bacolod, mga aga binugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, September 25, kag 91 days na lang antes ang Pasko. Kag 98 days antes ang 2023, no? Karon nga adlaw, damo-damo kita ni mga okasyon nga mga kaladtuan ba, no? Karon nga adlaw, happy birthday sa amon diring production chief kag news director Action Rex Cantong. Happy birthday karon nga adlaw. Sino pa may birthday? Ang kilala ko si Laura Hopson dira sa Ibi Magalona. Happy birthday man sa imo. Kag sakay sige, amo nang mga birthday subong nadumduman ko, no. Si Nanay Nita Garcia man birthday man karon nga adlaw pero nagtaliwa na siya. Pero happy birthday in heaven, no. Sa karon nga adlaw. Kag mga ka-aksyon karon nga adlaw Domingo naman isa ka edisyon sang Kapihan sa Aksyon na ating gadulong sa inyo. Nga ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant. Good morning dira kay Sir Nanding Quadernal. Mayong aga dira nga naga-monitor man karon nga aga, no? Sige. Sa karon nga Domingo mga ka-aksyon, ginimbitar naton liwat dire, no? Ang aton nga abyan na si Miss Charis Avila sang SSS. Kadamo sa mga palamangkutanon nga ginapadangat sa aton. In fact, every time nga manginbisita sa naton may mga pamangkot, may mga question bala nga nagalambot diri sa aton after na sang program. So we deem it right nga imbitahon siya karon nga Domingo para mapadangat naton ang pila ka mga pamangkot sa aton nga mga miyembro pensionado sang SSS, no? So sa tanan dira sa SSS, stay tuned. Kung may mga pamangkot ka mo, you can message us sa aton nga Facebook page para mapadangat naton kay Miss Charis Avila, no? So sa aton linya, Miss Charis, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Action Boy. Mayong aga man sa tanan sa nga listener sa buong sa Kapihan sa Action. Okay, sige. Una ko siguro diri nga pamangkot ni Miss Cha, ining aton nga mga pensioners bala kabalo kita nga last time daw medyo na delay ang iya nga paabot sa ilas nga pensyon, may nagambal gani sa akon nga akon daw hindi man to ya daw ay man ko hindi man to ya siling ko bala nga may basihan nga pahayag siya. Why naman ang pensyon na late naman ang pensyon kay ang SSS why na kwarta. nanong natabo sa to nga delay ang pensyon sa aton mga pensioners, Miss Cha? Actually, Action Boy, no, nang epekto pa ni ang delay sang natabo to bala sir na sunog sa UPS room naton. Mm-hmm. So ang aton nga may diferensya or activity issue between sang SSS kag sang aton nga disbursement na facility amo na siya ang PesoNet bala sir through DBT. Mhm. Ang ilang nga tungod nga ang naapektuhan ang iban ang servers naton. Mhm. Kay
UPS room po siya ang nasunog, nagbalik kita sa recovery server naton kung diin ang connection niya, ang connectivity may issue sa aton nga disbursement facility nga DBP Pesonet nga program. Pero sir, na-address na to siya sir, no? Bali, sang September 16, mga hapon na galing sir, no? Ng mga 4 o'clock onwards na siya na-credit ang second batch para sa September na pension sang aton ng mga pensioners. So na-address na gali atong problema atong naging tugas ang pagkasunog sa UPS. Ano ng UPS, Ms. Chapman, para mention diyan sa aton ng mga pensioners? Ano na siya, sir, sir, ang mga servers natin ginagamit. Ako din, sir, ang SSS, online kita nationwide. So, kung ano to sa, sir, ang makita sa NCR natin ng mga offices, Visayas, kag Mindanao, mo na siya, sir, makita natin. Kasi, ang isa lang aton nga, sir, hindi man actually isa lang, adamo kita server. Kaya amo na gani sir nga kung may mga maintenance kita naga-slow down ang aton nga online na services kay tungod nga diya ka-apektuhan siya. So ang aton lang sir no nga gina-assure lang sa aton sa management naton na ang aton na records ang member records hindi siya affected kay kung may ara kita nga na gani sir nang may separate kita sir no nga backup na records ang tanan natin ng mga members. So, lain mo na siya sir nga area. Wala na siya sa diliman niya sir natin na office. Okay. So, mula na siya sir, tungod nga ongoing, video po, subong sir no, ang system maintenance natin, hindi pa kita ang full nga normal ta nga operation subong. Pero kung makita sa mga members natin, sulod sila sa aton nga website, ang aton nga website sa Gana siya sir, naka-file sila ang ilang benefits. Pero amo lang to sir no ang natabo tungod ang ongoing system maintenance naton atong first 2 weeks ng September bala sir ang mga filing ng mga benefits ang pag-process dito gid sir na apektuhan. Pati gani sir Action Boy ang aton nga salary loan nagka-problema man meron kita nga nabatian no nga damo sila nga nag-file sa salary loan last previous week pa, pero delayed ang crediting sa ila. Pero ang sang Monday, September 19, may nag-file sang ila salary loan, 2 days lang ara na dayon. Oh, okay. Oo, sir. So, saan mo lang to siya, sir, mga point, sir, no, nga nagbalik na matamat. So, ang pag-file na sang salary loan, sang sinilang recent lang yaya, nag-normal na yan, sir, ang dra nga proseso sang salary loan. Sumot mo silingon nga ang nag-file nga ulihi na nauna pa-release ang ila sang sanay. Oo. So, doon nagpa-pending siya bala Action Boy tungkol sa to. So, sa queuing siya, sir, no? So, naulihi gito ang mas nauna sila file pero naulihi ang ilang pag-crediting sa ilang loan. Pero ara naman, sir, na-credit na kayo nakita sa sir na sa system na na-credit na siya sa Pesonet. Mula na, sir, ang connectivity issue naman na sa Pesonet nato ng DBP. Okay. So may mga kwan gali, no? May mga benefits nga may nag-apply for benefits nga daw delayed sila tungod man sina ang rason ato ang pagkasunog sa UPS room. Yes, sir. Kay ang aton subong sir nga processing ang mga benefits naton ti laban sir online na bala pati ang mga processor naton daaman sila galantaw no maski diin sa Pilipinas mag-file kay 24/7 wala sir ang filing ta kay online pa sir ng services so ang ato yung mga empleyado ang mga processor kasi nato niya Monday to Friday 8 to 5 lang na yun sir ang pag-process ng mga tanan nga mga benefits so diya pala nga daan sir makita ta sir nga kadako na sir sang sang may ara gid sir discrepancy nga 24/7 ang submission sa mga members naton pero ang pag ubra sinadaya sang aton nga mga personnel 8 to 5 Monday to Friday lang na siya sir. So nagatambak na siya. So naga-queue lang na siya sir ang pag-uploading sang ilang documents online para makita sa aton processor. Dra siya sir nagka-delay naman sir. Okay. Sige. At least naintindihan sa aton nga mga SSS members, kag pensioners nga may delay, no? It's not true ang inahambal sa iban nga daw ay nagrekwarta ang SSS. Hindi sir. Kita mo sir nag-report kita no sang previous month sir nga kadako sir sang
to sa income sang SSS sa iya mga investments man sir no. So Oo. balik na siya sir sa fund para sa ato ng mga pensioners who members. Aha, okay, sige. At least na matang ina, no? Kay do, kinulbaan man ko pagsilingan. Uy, na kuno kwartang isisis ni ko nanong matabos naman. Nga ba, ano kami nakaroon niya sa ulihi ako mag-retire na kami sa ngamong nga, Oo, di ba? sir. Mm. So it's not true. Wala sa kamaturan na. Yes, Mm-mm. sir. Okay. Sige. Ang aton sir nga fund life, sir no, 2054 pa Japon. So wala pa na siya sir na change pa as of now. Mhm. Okay, so that's good news, no? Nga malawig pagali ang aton fund life. Yes, Ah, sir. sige. Pila ka mga pamangkot naging palambot pala sa akon, Miss Cheris. I would like also to Yes, sir. extend kay palambot sa imo ini nga mga pamangkot. May isa nga istorya sa akon bala nga nag-retire na siya sa ubra niya sang 2009, no? 2009. Ang nga na-discover niya nga wala gali sang remittance ang iya SSS for 21 years kuno. So daw ginapasalig lang sa sang iya nga ginaobrahan nga niya sige lang kay bayaran lang na o nabayaran na pero pag-check wala man gyapon anong mayo sinahimuon niya, Miss Cheris? Ang advice sa sir sa member sir no nga makatubig siya sa pinakalapit nga SSS branch sa iya ka mag-file ng complaint against sa employer niya. Mhm. Kay sir ng kalawig na sir nga 21 years na wala na hulugan siya. Ang una sir no ang ginapangayo taman sir sa mga members naton nga from time to time so i-check nila ang ilang contribution sila record sa SSS para as early as possible bala sir hindi na magulat nga kung saan pa to sir nga mag-file na sila sa ilang retirement dito lang nga mabalaan nga wala sila dili nahulugan so hindi sila eligible o kulang ang ilang eligibility para mag-file sa ilang benefits man. So amo lang sir no nang pwede naton sir pasakaan kaso ang employer niya pero may proseso kita sir nga gina observe sina. So kung magkadto ang member sa aton para mag-file sa niya affidavit complaint, mas mayo kita ni sir no kung may ara siya nga ginakaptan ng mga payslip niya para at least sa bala sir sa aton nga mga account officers sila na sir ang in charge sang pag monitor sang compliance sa mga employers naton. Isa pa gid sir no kung naka-file siya sa DOLE sa iya nga complaint isa man na sir ka dokumento man kung may resolution na nga magamit naton sa SSS sa pag-assess sa iya nga delinquency sang employer niya. So ako sa sina i-assess pa na ang employer niya kadtuan sa paimbestigaran kag mag-imbestigar na ang sir ang ating account officer hindi lang na sir ang iya lang sang nagreklamo nga ano nga member kundi sa kabilugan na ginalantaw na sir kung pati ang tanan niya nga mga ibang nga empleyado gina-report man kag ginahulugan sa instructor sang iya nga SSS contribution. Okay, so ang advice sa iya is kadto lang sa pinakamalapit nga branch ng SSS kag mag-file sang complaint. Sir. Okay, sige. Kay advice ko man na siya. Ari pag itong isa, Miss Cherizo, may isa nga nagpa-istorya man sa akon nga nag-retire na siya, no? Nag-retire na siya. Nako, yan actually ang iya ganing advance na blang pension. Ang 18 months blang 18 hinatag sa oo, nako yan na. Pero na-discover man nga may 1 year gali iyang waay mabayaran ang employer niya sa iyang premiums. So that somehow naka-affect sa iya nga kwane nga retirement Yes, sir. benefit di ba? Anong matabo sinaya, Miss Cherise? Amo man na siya sir no papailan taman Japon sa employer pero sa member. Pero may isa pa sir depende na Dali lang. Nautod si Miss Cherise. Pwede sa kwan na Actually, Andre, pwede sa kwan sa aton nga landline lang para nga makasigisigit sa kalang-alang blaw. Oo. Sige ha, kay para nga kung may mga question ka mo dira, again sa aton nga maka-action parte sa SSS, na feel free no to message us through our FB page. Action Radio Bacolod, kapihan sa Action Pangitaan nyo lang da. I-message na ko ninyo dara sana kay kung malambutan sa aton oras ipalambot naton ang ining inyo mga pamangkot no sa SSS no with Miss Cherise Avila nga kaupod naton karon no from SSS, okay? Kag may mga ipalayag pakitang iban nga programa sang SSS because SSS is celebrating its 65th anniversary
may mga programa I think nga i-implement no para sa benepisyo gyapon sa mga miyembro, no? Okay? Miss Cherry, sorry ha, nautod kita ang Okay. linya naton. Sige, you were saying kay na? Okay. So, the same man na siya, Action Boy, no, nga ma-file sang complaint ang aton nga member against the employer. So, for the 1 year nga period, nga wala siya nahulugan. Pero at the same time, so, i-check ka, sir, no, kung ang period to nga wala siya hulog, depende kung ano to siya nga year, sir. Kiti, may ara kita, sir, nga competition sa SSS benefits sa member. Depende na siya, sir. So, prior to 1990, kung may ara ka 3 months, sir, no, nga hulog, ginaisip na siya nga 1 CYS. Kag kung prior, after siya na, mga 1990 to 2001, sir, dapat may ara ka 6 months na hulog. Kung wala ka hulog, hindi na siya makonsider nga muna. So, may ara na siya, sir, nga depende, sir, kung ano na nga period, kung makabuligid man siya, no, nga kung kompitan siya, kung may ara gid man adjustment sa iya nga pension. Kung may adjustment na, Mr. Rich, ano, may differential Mapay lang siya? siya, sir, liwat, sang retirement, for adjustment, kay ano na siya, sir, ibayaran, gina siya, sir, sang nagakaigo sa iyang retirement pension niya. Okay. So, ma-complain masagapon sa may mo, ma-file Yes. masagapon complaint sa SSS. Sige. Yes, sir. May ari diri nga message sa aton, as kung mapa-confirm pa survivor, ano man, hindi nakachindi sa pamangkot, Sa survivor. ACOP na siya, sir. Annual confirmation of pensioners naton. So, required na sila, sir, no, nga magpa-ACOP comply sa aton nga SSS mga branches para hindi pala, sir, mautod ang ilang pension. So, gin-extend na siya, sir, sa October 31 sa mga wala pag yun, sir, nakapa-ACOP 2021 kag sining year kinahanglan magkadtugid sila sa opisina, sir, para mag-comply. Okay, sige. I understand nga ang aton race is still continuing its operation diri sa probinsya. May Yes, the latest I think is in Kamankalan. Sir, no. So, last week, sir, nagpakabangkalas sila kag nagbisita sa ka mga employers para i-remind sila sang ilang legal obligation sa SSS, sir, no. So, for before the end of the year, sir, nang may ara kita isa pagid nga naka-schedule man sa north naman yung part ng Negros. Why natong gina-announce, no? Ang katuan naton or pwede na Wala, sir. Wala. Wala kita ga-announce kung sa diin nga mga kay kumaga do surprise ni siya, sir, sa ila. No? Actually, Action Boy, more ni siya sa ng para bala maging awareness no, sa mga iba man nga employers na tigagabisita ang SSS. Wala kita nagapabaya na mag-check sa ila nga compliance sa SSS. Kasi ang iba nag-comply gyud sa makita nila, sir, ma-subject sila nga tumahuya man sila, sir, sa mga upod nila, sir, no, nga employers nga establishments na wala sila ga-comply sa SSS law. So iba nagabayad, iba na kidya, sir, wala. Wala So, gid ya. amo na sila, sir, nga subject sa proseso pag-file sa court sang cases. Okay, sige. I understand nga sini nga tuig ang sa SSS is celebrating its 65th anniversary, di ba? Yes, sir. Oo. Kag si sir. chairman sang SSS may mga programa siya nga na-implement para sa benepisyo sa aton mga consumers. Can you tell us sa aton nga mga Yes, sir. Members? Can you tell us about this? Actually, sir, damo niya siya sa mga niya siya, sir, ang naka-set nga mga programs ng SSS. Sa subo nga nag-celebrate ka sa 65th year ng SSS. So, dapat, sir, compulsory na, sir, nga retired na, sir, ang SSS no, sa 65. Pero, ari kita Japo, nag-celebrate sa ating mga members. Kag isa sa mga programa na prepare sa aton nga management, ang man siya, sir, ang bag-o nga contribution payment schedule bala, sir, para sa aton nga mga farmers, mga fisher folk, mga self-employed na mga members sa informal economy. Kasi hindi, kamaluman ta, sir, nga hindi amo naka-regular, sir, ang ilang nga income. So, gintagaan sila mas lawig-lawig na deadline para sa ila pagbayad ng contribution. So, previously, Action Boy, ang ginahatag kani nga ang may ara lang lawig na deadline ang atong nga OFW members. Okay. So, sa ila nga sa isa ka tuig, ang first 3 quarters, pwede na mabayaran sa FW member nato. End of the year, December 31 ang last quarter, the following year, January. Subong niya, sir, ang gi-include na ni ang mga farmers, fisher folk, kag iban nga self-employed person sa informal nga economy nga magbayad sang ila nga
contribution. So pares na sir no, kung subong nga September kag subong labi nakaligo-ligo ang aton nga mga individual team members, ang last 12 months pwede nila mabayaran Japon. So Tingog. sa una sir, quarterly na siya ginahatag sa ila. Mhm. So maglampas na sa pares na second quarter, April, May, June, ang iyan na nga deadline sir is July 31. Mhm. So maglampas na sa July 31, hindi na siya mabayaran. Or So, magkagap na siya Aha. sa records ng aton nga mga members. So kung ang member naton malug-retire na, ang inalagas niya lang ang 120 na minimum nga requirement. So mas galawin pa din sir kay lagson niya. Subong niya sir, pwede nila mabayaran ang last 12 months. So kung wala pa nila nabayaran ang halin October 2021, pwede Japon nabayaran no sang aton nga specific lang ni sir nga individual paying members naton. Mhm. Butsilingon gali kung may sang una kung may lapse kagali let's say isa ka quarter kag hindi ka kabayad sa month after sinaabi Yes, sir. gap na gali siya hindi mo sa pwede nga gap na siya dayon sa imo yung Oo. contribution. Para sa individual paying members, wala kita sang retroactive nga payment na ginatawag. So may deadline na siya nga ginamit niya. Lain naman na siya sir so kung employed sir kiti ginalagasan na ang employer kag sukot kita penalty sa ila. So sa individual paying members naton tungod nga wala kita yaga penalize sa ila, wala penalty. So amo lang na so dapat ginamit nila ang ilang deadline para makabayad sila, maka-avail sila sa mga short term naton nga mga benefits. Pero kung amo na ba kumula sir kung ginalagas ng sa member na ng 120 nga minimum nga requirement for the retirement benefit, kung galawig man siya sir nga galawig kasi hindi niya ma-complete na sir. Hindi niya ma-meet ang deadline. So subong niya sir no sa self-employed naton nga member sa informal sector ang dala na ang mga fishermen naton kag farmers, pwede sila kabayad sa past 12 months nila sa current na month subong. So episode ako wala man sir nga may chance sila no nga mabayaran pa ang nagligad nila nga contribution. Okay, so daw gin-extend lang galing tagaan lang sila nga pwede mabayaran ang last 12 months nimo until sa ano na sa December 31? Ang sir, di sir balido na niya siya sir ongoing na niya siya sir nga sa ilang part kung subong September subong sir wala niya nabayaran ang last quarter last year no kay 12 months siya siya 12 months pabalik. Pwede niya pa mabayaran pwede. Unlike sa iba niya sir no nga individual paying members other than sa gin-specified sa kagina ang pwede na lang nila mabayaran subong niya ilang July, August, September na bulan. Okay, sige. Isa na sa mga programa no Isa na siya, sir. Sir. Ni ka Chairman Rihino no. Yes, PCO Michael Regino, sir. So, Okay. isa niya pag-sir ka program, Action Boy, ang pag-subsidize bala, sir, sa mga groups, sa mga job order, sa informal sector workers naton. Okay. Diri. Actually, sir, may ara kita ongoing alkansya na ginatawag naton, sir, no? Sa mga co-op ni siya, sir, nga ang idea ni sir nagatingob nila bala sir kaltas na lang sa ilang sweldo kag tingob bayad sa SSS pero wala ang subsidy nga gakatabo Wala sa actually, subsidy subsidy so mayara na before sir no nga gapangita kita nga person sa may mga group sa association mga tricycle association be sir pwede sila ka-adapt no sa certain community na sa informal sector sir kag i-adapt nila sila ang mahulog sa contributions ng ating members. Anong konsinada nga ma-adapt sila? Ano daw charity work na on their part? Tama siya sir. Pero yun na sir, no, may kita sa mga barangay na bitter sa mga LGUs, may kita mga health workers. Bala sir? Okay. DSW? Wala na sila sir. Oo, wala na sila sir GSIS, hindi na sila SSS members. Ang iban, kaya wala sang employer-employee relationship no, sa ila. Kag kung sila malang sir ang monthly nila sir nga mabaton sir ang saktuan malang iban ganit aga 2,000 malang na ng bulan. Oo sir dako na para sa ila man ang maghulog sa ilang SSS monthly contribution. So sir ang gin put up na program sa aton nga PCO nga mag
pa-adapt ang sining mga informal sector mga groups or mga associations sir na pwede mag-subsidize na maghulog ng ilang contributions maski sa sugod lang sir. Let's try to be specific. Specific. May example na. Let's say, BHW, no? Sa barangay. Hindi mawayam na employee-employer relationship yan. Allowance na nila. Nabaton, kung magpa-adapt, may ma-adapt sa ila, anong mga possible nga mga grupo nga mag-adapt ni sa ila man? Pwede na siya sir, pero sir may mga IDP kita sir no, pagkabalot na sir no mayala kita iban nga IDP ang Integrated Bar of the Philippines, ina-adapt sila sir nga community IT sa DSB bla sir. Oo, dumiara na sila ang muna. So, okay. Kumbaga ginagapangay kita no bulig man sa ila nga adapt sa nila ang amo ni sir nga community kung pwede ano na lang pati ang ila SSS maski pa nga pila lang kabulan bala sir na masuguran lang para sa mga ITs naton. Okay. Isa ka example. Pero ang SSS nagahimo man kamo effort nga magkadto sa sining organisasyon periyoso ni to convince them nga mag-subsidize ang SSS ang mga pila ka mga mga hindi black bayad ya. So, amo na siya sir subong bago ni siya sir nga program nato amo na siya sir ang gina-workout tapos sir nga reach out sir sa mga groups ni sir no or maski hindi gani groups or maski individuals na lang sir na pwede man sila ka-adapt sa mga informal sector workers naton. Okay. So, daw medyo social responsibility naman sa aton nga. Daw ginapabugtaw tang ilang social responsibility abi. Nga maghimo sina nga mga klase sang programa no. Okay man siya no. Kay tikadamo manggid sang mga organisasyon naton nga ang ilang tuyo is to help uplift the living conditions sa aton nga mga ibang pamuluyon, di ba? So this is one way nga mahimo naton ini is by subsidizing sang premium sang pila ka mga sektor nga hindi ya makasarang magbayad sang premium sa SSS. Muna siya. Okay. What other programs ang ginkuhan? Kaya ang isa pa kita ka programa anay, ang I think ay kabalo ko sining isa ni sa mga programa ni PCSO Regino. Ining ano ganin nang ginablang hindi ka way kabayad bala nga daw ang condonation yes so sir no so dala pa na sir ang aton tatlo subong aton nga condonation sir ang salary loan nga penalty condonation naton September 30 na siya sir ma-start so ang ini nga program sir ongoing ni siya sir so wala ni siya deadline para sa mga members sa niya nga mayara kita before nga naka-avail the same man ni sir mga consolon tagi na tawag pero wala nila natapos amo na sir nakasuguran lang wala natapos subong sir ongoing di siya so para sa aton nga mga members na may nabilin sa Japon nga loan balances nila sa mga previous pa nga loans at least no may 3 months nga wala sila kabayad sa ilang amortization maka-apply na sila by September 30 amo man na Japon sir may choices sila whether one-time payment lang or i-installment nila. So, hinali naman, sir, no, nga during the time nga nag-installment sila, nga maalang-alang na naman sila, may mami sila or makakonsider sila default sa ilang pagbayad, pwede na naman sila, sir, after certain period ng sir, maka-file na naman sila for the console loan again. So, kung magaga ka, lang, sir, ang ilang pagbayad, kung sarangan nila bala sir muna mahulog-hulugan nila bayad ang ilang amat-amat ang ilang salary loan balance obligation. Okay, so condonation sa penalty sa salary loan, no? How about sir, sa contribution? Ang sa contribution naton sir ara gid sa aton nga regular nga employers kag sa aton nga household employers. So mga previous nga mas before pa sa pandemic sir pwede din siya maka-avail ng mga employers na wala nakabayad sa period before during the pandemic so maka-apply na sila sir sang penalty condonation so dako kini sir nga bulik kay ti ang penalty nga nagadako overtime nga wala nila mabayaran i-condone na siya sir pero dapat makadtugid sila sa account officer nila nga naka-assign sa ila sa SSS branches kung diin
ang ilang registered address na bilong bala sir sa ilang business. Mhm. Pabuti lang sila sir sa account officers naton kay i-assist gina sila sir mag-compute sa ilang delinquency. Mhm. Kag mas maayo pa gid ng action boy kung may mga dala na sila nga daan nga mga documents nila. Proof for example nga may period nga wala sila naka-operate Mhm. lawig more than a month or two amo na. Madala lang sila sir sang amo na sir para ma-assess sila maayos ang aton nga account officer. Okay, sige. May iban pa no? May iba pa damo din programa do anom ni blang na isip-isip ko do Anom anom. ni siya sir. Oo. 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 So ano na to siya sir, ng tatlo to siya Tatlo? sir tatlo to siya tapos may ara ang taog na gani ang subsidy nga pag-program ang niya pagid nga extended no nga payment Sa mga informal self-employed uh-huh. sa informal sector. Mm. Kaya Kag salary. may, ang pinaka-last, sir, naton nga, pinaka-6 na program na inog-launch pa lang niya sa Action Boy, ang ginatawag sa balang Workers Investment and Savings Program Plus. Okay. Hindi naging pagwa na sa before, sir, na WIS na sa tawag ta. Nang galing kay Sir Atuya para sa mga naka-maximum na balang hulog, contribution nila, makabayad sila extra sa ginatawag ta nga Provident Fund. Voluntary lang na siya. Sa mga individual paying members naton. Bali mo silingon kung may contribution kami butanta ang pila ka maximum naton? Subong siya sa 3,000 ay 2,600 sir. 2,600. So butanta kung may contribution ka nga 2,600 mabayad ka let's say 3,000, may 400 ka pwede na. Or meron na siya actually may table tanan sir no nga kung pila ang pwede mo nga mabayaran kay meron lang na siya sir nga amount man. Bali subong niya sir ang gina-offer tani nga WIS Plus para pagid ni siya sa mga members naton nga wala nakalabot sa maximum na contribution sa SSS. So may ara sila nga first nag sir kung mga 15,000 lang ang monthly mo nga contribution kag gusto mo ya mag-join sa WIS Plus naton, so minimum of 500 on top sa SSS mga contribution, amo na siya ang makadto sa WIS Plus nga program. Bali sir, ang WIS ni siya sir, by that time mga profile ang aton nga members na hindi nga retirement, aside from the regular nga SSS nga retirement nga benefit na makuha niya, ang whatever nga income sir no sang iya to nga na-accumulate na nga ginhulog sa WIS mga program naton, makadto na sa iya sir nga additional. Okay. So plus na siya sa iyang pension bali sir. Pero ang gilain sir. Ga-earn na sa interest ang ako ibutang. Yes, so. Okay. Ga-earn na siya sir kag ang gilain niya sinisir sang WIS Plus kung ano to sir ang ginahulog sa member para sa WIS, ang iya na nga nagakaigo nga ROI sir sa account silang gid makadto, hindi siya makadto sa common fund. Kaya mo na siya sir subong di ba ang aton nga programa sa SSS sa mga gina-contributions naton, mga income sa investments ng SSS nang gakadto na siya sa reserve fund kundi ginakuha ang ginahatag taman nga mga benefits sa mga members naton kag mga pensioners. Okay. So sir sa WIS Plus, whatever ang ginahulog niya ang income niya sa iya lang ginaya sir sa member makadto. Okay. So pinakanubo na is 500? Kung one time na payment sir, oo. Sa October pa ni siya sir nga program naton gali ma-start. So sa mga members naton, pwede lang sila ka-follow sir sa aton nga Facebook page ang Philippine Social Security System para sa nagakaigo sir ng mga ibang pang informasyon pati sa WIS Plus naton. Pero would you advise ang mga ining mga about to retire na let's say mga tag 2 years na 1 year na kag ma-retire, would you advise them nga mag-intraman sila? Yes sir, no, based sa nag-webinar man kami na sir mo sa aton mga programs. Ginpamangkot na siya sir sang upod man nato ng empleyado sa SSS kung pwede pa na sila ka-join na muna 1 year, 2 years na nga manog pa lang na retire. Pwede gid sir na sila ka-join kay dako na siya sir ang iya nga balik man pareso ang 1 year pa lang sir ang WIS sa sir no para sa maximum. Dako na to siya sir ang return na nakuha nila for the 1 year lang. Nakapagwata na actually previously sang isa ka PR regarding sa action to. Okay. So daw kuan kagali daw deposito kas bangko. Yes. Pero kuan na siya ng mas dako interest siya sang sa bangko?
mas tako siya, sir, ang iya nga nga makuha sa nakag siya, sir, nang miara pag na siya, sir, nga pwede mo siya ma-withdraw Mhm. after 5 years, so makuha mo na siya. Tapos kung hindi mo siya ma-withdraw after 5 years, masigilan na siya Japon accumulate sang income niya, sir. Okay, sige. Okay. Makakadto ko, Miss Cherry, sa pamangkot bala nga inang may mga advice na nga 5 years before ka mag-retire, daw itaason mo ang imo nga contribution, no? I think you mentioned that sa previous naton nga interview. Ang advice nimo is 5 years before nga mag-retire ka, amo na pagpasaka nimo sang imo nga contribution, no? Hindi, If actually. Ah? Oo, na-action boy ng na siya, sa previous pa na siya action boy, no, nga amo na. May nagwa na kita na circular way back 2015, bala, sir, kung wala ko nagsala, nga for members nga nagtungtong na edad, 55 years old, kag wala pa sila ka hulog maximum, nakasugod hulog maximum, hindi na sila, sir, ka pasaka, basta-basta, do isa lang ka step or pag nila. So, ang advice tayo, sir, sa mga members naton, subong, especially sa mga individual paying members, kung ang sila ang nasarangan nila, sir, hulog sa monthly nila nga contribution sa SSS, hulugan nila, sir, isang dako man. Kasi hindi lang man, sir, long-term mga benefits ang makuha nila sa SSS. Mayara kita sa mga short-term man nga mga benefits. Kasi ang tanan naton, sir, nga benefits, based kung pila ang aton nga ginahulog kag sa kalawigon sang ginahulog ta, sir. So amo na, sir, no, ang aton na circular, sir, ara lang na siya, sir, nga pwede na siya ma-view sa mga members naton sa website sa SSS. Kung di makita nila nga amo na ng for members nga nagtungtong na 55, hindi na sila, sir, ka basta-basta pasaka sang ilang contribution bracket. Okay. So, Daw ko lang, no, daw one tayo. step lang, no? Masaka siya pero daw one step lang. sir. Hindi ka Oo. ka-maximum. Hindi na siya, sir, ka maximum. Pero okay man na siya gapon, no? 5 years prior Yes. to retirement, nga pasaka ka, kaya ang aton diri nga natanaw is mas mataas ang imong contribution, mas mataas ang imong nga benefit, no? Yes, sir. Pero kung mga 1 year na lang niya, ma-advise mo kamo gyapon nga magsaka siya Kung 1 year na prior lang, to oo, retirement. Oo. Sir, depende, sir, no, sa iyang hulog man. Kung na, sir, no, maghambal to sa mga members, kung minimum lang ang hulog naton, minimum man ang makuha tang benefit or pension sa SSS. Ang sa 1 year na lang hulog. Tapos Depende, sir. may ara ang guro saka nga kon pero gamay lang guro May gamay man, sir, hindi gid siya amo na ka material, sir, sang iyang ng kataasan sa benefit niya. Correct. Sige. Okay. May pamangkot pag idiriyo ano ko nung ma-avail sang nabili niya pamilya sang brother niya kay napatay last year, no? SSS member ang brother, ang wife hindi member. May tatlo sa ka mga bata. Kag ang pamangkot sa pagid if pwede kuno nga siya maka-file in behalf sang iyang sister-in-law. Oo, amo na siyang pamangkot niya, Miss Riz. Okay, sir. Ang sir, no, kung ang member to napatay, more than 36 months ang na-contribute prior sa iyang semester sang pagkamatay, sir, no. Ang iyan ay, sir, nga primary beneficiary. Amo na siyang iyang legal dependent nga spouse, kag ang iyang minor dependent, may pension na siya, sir, nga makuha. Okay. So, kung married sila, sir, ka-dependent sa iya ang spouse nito, amo na siya ang maka-file sa iya nga death claim. Ang asawa gid. Ang dependent. Oo, sir, ang asawa gid. So, ang question ko, sir, na siya in behalf ng wife. So, may positive, kung separated sila, before sa napatay ang member, sir, no, pag hindi dependent sa iya to, ang maski kasado pa to sila, sir, sa asawa niya, pero may minor siya yung kabataan, pwede na siya ma-filean sang guardianship sang utod para sa ang iyang pension makadto sa kabataan niya, sir. Okay. So may guardianship man. So isa sa requirement ito is file ka guardianship, no? Before ka process ang benefit. Okay. So, amo na siya, sir, ang part na siya, sir, kung mag-file siya sang death claim, no, sang
napatay ito nga member. So siya ang mag-guardian bali para sa mga minor dependents ang napatay. Pero may mga kondisyon, may kuha na da, may mga situation na da, of course, na kinanglanon nga i-prove nimo, Yes, no? oo, sir. I-interviewhon man na sila, sir, no, kag siya lang personal, man, sir, nga ano, kung pwede palang madala man ng kabataan para ma-interview man sa ato na counter personnel, sir. Sige. May mga question din hindi ko black and hindi galing sang hinakwanda ni Miss Anna bro. Sige lang, sir. Oo. Kubati, Kaya ang ako iya ko no pension ask ko sa okay na kuno ang ano man akon gid pension no. Ask ko sa akop okay na survivors ang akon. Okay. Do mo na sa hindi ko kinsindi. Oo. Kay buhi pa man siya kuno. Okay. Nagpa-akop na siya, sir. Amo na ang ambal niya. Nakapa-akop na siya. So, basi, may possibility, sir, nga wala makatasubong, sir, kapang, kapang suspense ang pension. So, sige-sige pa man. Kaya, naka-extend ang aton nga akop compliance, eh. So, wala kita suspension ang pension. Ano kaning akop? Ano kaning akop, Miss Charis? Annual confirmation of pensioners. Yung required na siya, sir, especially ang mga surviving spouse na comply sila para hindi mautod ang ilang pension. Pero kung siya gidya ang kwan, siya gidya ang member, kinanglam kung gyapon. retiree, pensioner naton, kagari lang din siya, sir, sa Pilipinas, wala na, sir, gina-require mag-comply sang ako. Okay. Ang retiree pensioners abroad lang, sir, residing abroad naman na siya ang gina-require ta. I think amo nang iyang nga pamangkot guro kung required pa siya kay siya gidya ang kwan mo pensioner mo. So kung gina-require gid sa kung sang dili lang akop. siya, sa Pilipinas, sir, wala na sila gina-require magpa-akop. Sige, okay. Ari pagido, nag-ubra sa kuno 2016 hasta 2019. Ginpakuha ko SSS number ang amo ko. Gin-check ko kung pwede ko ka-file maternity. Wala galit na bayaran sang amo ko. Hasta subong gahamba lang siya bayaran niya lang. Pero wala man gali. Muna ang iyang sir. Amo gina siya, sir, no, ng the same Japan, ma-file sila sang complaint sa SSS branch sa pinakalapit sila. Or pwede nila mastorya ang ilang employer nga tinag-check ko wala gali na bayaran naman natin manugbata na siya bala, sir, ng kinahanglan bayaran hingagaw sa iya employer kay kung magbata na siya kag wala sang nabayaran Japan sa employer niya aside from the contribution na bayaran sang employer penalty kung wala pa ng take effect ang condonation subo may ara pa gina, sir, damages nga ginasukot sa employer kaya may contingency na, sir, ang member. Ang damages nasa di makadto sa SSS? Yes, sir. Oo. Hindi na makadto sa member kay member may damage man kay wa isa ka bill sa iya benepisyo. Oo, gani man, sir. Sa SSS na siya, sir. Okay, sige. So, Miss Charis, no, salamat gid for your time. I think nakabuli gid to sa mga nagapalamangkot dirang iban hindi ta pa ma-accommodate kay wa na ta time mo. So, thank you for your time again, Miss Charis, no, kag kabay pa nga ang aton nga mga members bala, especially ning mga retirees naton with the advent of modern technology na blang ginagamit naton subong ti may kabudlayan ng iban kabay pa nga SSS is always there to assist kay taman, no, kay personal experience ko na ang pag-assist sa akon mo hindi man kuya sila nga personal experience naman nga nag-assist ng SSS sa kabudlayan naton subong sa modern technology naton, no? So salamat gid, Miss Charis, for your time. Thank you, man. And for always there to help us, no, kung anong problema sa SSS. Sige, Miss Charis, good morning and have a blessed Sunday. Good morning, thank you. Sige. So mga ka-action, kung may mga pamangkot, padra nga iban na dason naman, ano? Morning dira kay Jean Oy sir, kag happy birthday ko no kay Action Rex Cantong, Marilo Travilla Catinoy, morning man, kay Roberto Hiraposco Caraballo, dira sa barangay Handumanan, sa pamilya Caraballo ko no sa sitio Mayang, sa Haba, Candoni, mayang aga, no? Jocelyn, happy birthday ko no kay Action Rex, sa kay Day Lawrence Melgarejo Conclara. Have a blessed Sunday man sa imo, Day. Angela Gandato Castillo, sa Bangga Totong 1, Barangay Felisa, morning dira sa inyo. Sa taga Bangga Totong da, good morning. Kag happy birthday man from Ana Sinoro kay Action Rex. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo, good morning. Sa kay Teresita Batik-Batik, hindi ko masukuan ang kita ang sugpon bala, ma'am, no? Kay kauto di sa ako, no? Sige lang. Rose Gargar, good morning man. Kay Cory Vidaha, dira sa Narawis, Sinigaran. Gerald Babaw,
Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kay GB Villesa Balderas, Gene Sulgun, dira sa may Bebs Mangustan sa Valladolid. Ray Flores Barrioga, Inday Blaza. Laleng Grace Ibarra, morning sa imo classmate. Embong Jocampo Kagawad, may agada sa Barangay Maaw, no? Miss Jinky de Alagdon, good morning man, kag kay classmate ko Lilian Bermudez, dira sa Melbourne, Australia. Good morning dira sa imo, kag kay Eric Fernandez, no? So mga ka-aksyon na muna ang aton nga pagdulong sa inyo sang mga importante naton nga informasyon na halin sa SSS. Kay Mary Ann Dioso, dira, good morning man, no? Again, ginatamyaw naton sang malipayon nga kadlawan ang amon diri nga production chief, Diyos Director, Aksyon Rex Cantong nga naga-celebrate sa kadlawan karon nga adlaw, no? Kag maranda day naman tani karon sa birthday ni Aksyon Rex, kay daw perting preparasyon niya gito daw isa ka semana nga plano ni kag kuan sang mga kinanglanon, no? So sige natabuan Domingo ti medyo sadya ni karon, happy birthday Action Rex. Kag sa kay Laura Hopson dira sa may EB Magalona, good morning and happy birthday man sa imo, no? Sa kay Nanay Nita Garcia, happy birthday in heaven. Karon man nga adlaw, no? Sa kay classmate ko da Jean Buerom, nag-iimbitar man sa akon bago pertigit subong nakahuo ko, nalipat ko guli kadamo sa mga kaladtuan ko mare, no? So sige kita na lang kita sa imo nga wedding on October 7, no? May kaslon man ni siya with pare ko Captain Arlene Buerom, no? Kapitan sa barko, no? Kita na lang sa October 7, I'm sorry gid nakahuo ko pero nalipat ko uli kadamdamo sa kaladtuan ko karon ni adlaw, no? But anyway, ang ato sining pagpangalagad mga kaaksyon ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred Sir Green. Mga kaaksyon, isa ka edisyon sa kapihan sa aksyon atong gidulong sa inyo. Kita na kita sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa aton nga pagpangalagad. Ang inyong lagad aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!